On angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. May hapon mga kabombo Negros Occidental. Welcome sa Bombo News and Views. Afternoon edition karon nga daw sang Lunes, Disyembre 26, tuig 2022. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Tato sa ring New Year's countdown, anom na lang kadlaong nabilin, kag magbulag na kita sa tuig 2022, bagong tuig na. Kag sa ato sa ring mahadayon sa Bureau of Fire Protection, mas ginpasanyog pa ang Oplan paalala, iwas paputok campaign subong holiday season. Schedule sang biyahe sang series bus subong holiday season wala sang pagbago. Purok litsunan sa Barangay 35 gindagsa sang mga manugbakal opisar nga natapos na nga adlaw sang Pasko. Pondo para sa gratuity pay sa mga job order casual sa Bacolod natala na ang aprubahan buwas sa sangguniang panglungsod. Bulk water supply project prioridad ni Negros Occidental Governor Bong Lacson
Lacson sa masunod nga tuig. Kakaroon makabombo lito na kita sa madetalye. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Pon si Espino. Ginpasanyog ang Oplan paalala. Iwas paputok sa Bureau of Fire Protection subong holiday season. Sa TV sa Bob Radio Bacolod ka Fire Superintendent Kim Silisio, Provincial Fire Marshal BFP Negros Occidental. Apisar sa mula nun nga panahon, madamo sa firecracker retailers ang nag-apply na sa Bureau of Fire Protection sang permits para makaplastar ka makabaligya sang palupok subong holiday season. So kay Silisio mayra sang mga sellers sang palupok nga nag-amat-amat plastar ilabi na sa Bano sa Negaran, Negros Occidental ko sa gin ginakuhaan sa probinsya sa supply sa firecrackers. Nagaparigan man sila sang mga rekorida agod nga padayon o kon padayon ang pagpanumdom sa mga pumulo sa mga bagay nga nagakadapat timuon agod masiguro nga safe kag malikawan firecracker related incident sa pagsukalaw sang bagong tuig. Antes nga matagan sa permit sa mga managbaligya sa palupok, ginsipa siguro sa BP personnel nga safe ang ginplastaran sang mainiya. Liwat naman nga nagpanumdom ang Provincial Fire Marshal nga magselebrar sang pagsugata sa bagong tuig nga safe kag dapat mangin fire conscious. Adlaw sang 23 pa actually nag-start. Nagarekorida kita adlaw and tapos na heightened alert na ang ato mga personnel to ensure nga ang aton nga pagsilibrar sang Pasko kag ang New Year naton matigayon nga wala sing halit na may matato. So far wala pa man kami sang report sa lang sa aton ang ginalantaw naton ang safety. Ang kabahin sang pagpaig ni Fire Superintendent Kim Silisio, Provincial Fire Marshal sang probinsya sang Negros Occidental. Samtang wala naman sang pagbago sa schedule sang pagbiyahe sang series bus subong nga holiday season. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Jade Marquez, Media Relations Officer sang Valle Car Transit Incorporated, kaluyan nga wala man sa nangin problema kag ang mga pasahero ang hilway man nga nakaabot sa ilatag sa ka mga puloy-an nagikan sa pagbiyahe. Suno kay Marquez, wala man sang dugang nga units sang bus nga magabiyahe subong nga holiday season, bangod sang nagligad pa lamang nga simana ang mga pasahero ang amat-amat na nga nagpauli. Antes ang adlaw sang Pasko, nagmonitor man sila sa sitwasyon sa mga pasahero kag nakita man nga wala man nagdinaguso kaangay sang ginlauman. Sunod diri ang mga pasahero ang nakatuon na nagikan sa ilang mga eksperyensya, gani nagabiyahe na nga daan antes pa man ang holidays agod nga makalikaw sa pagdinaguso sa mga nagapalauli o kung nagabiyahe. Sunod kay Marquez, ang last trip sang hindi tuman kalayo nga mga destinasyon kaangay sang maaw sa Bago, ang alas 9 o kon alas 10 ang takna sa gabi, apang ang sa Hinubaan alas 7 ang takna sa gabi. Ang ulihi nga trip agod nga temprano pa ang mga ini makaabot sa nasambit nga banwa. Nagpanugyan man si Marquez nga ang mga pasahero ang mahimo mag-check-yar sang bus trip schedule sa tagsa ka mga bus terminals nga malabyan. Bantay man kami sang abuso na nga mga sitwasyon sa sa terminal. So far hindi magid amo na kadinagsa ginang pasahero. Even kagapon ti wala man sang pasahero gid kay 25 amo pag celebrar isang Christmas no. So considering man subong holiday, so subong pa nga adlaw nag-amat-amat binadik ang mga pasahero. Nabatian si Jade Marquez, Media Relations Officer sang Valle Car Transit Incorporated. Nagbaha naman ang lechon sa Proclechonan sa Barangay 35, Bacolod City, subong adlaw bangod sa kadamuon sa nag-order. Opisar nga natapos na ang adlaw sang Pasko. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Wilson Libera, isa sa mga nagabaligya sa lechon sa Proclechonan, maramo sa karon sa mga order sa lechon kay ginanantaw nga magadamo pa bagod mas maramo pang demand para sa pagsualaw sa bagong tuig. Sunod kay Libera, nagmahal man ang presyo sa bilog nga lechon bagod nagmahal man ang presyo sa buhi nga baboy. Apang presyo sa retail ay nagapabilin sa gyapon sa 700 pesos ang presyo kada kilo. Sunod kay Libera, ang presyo sa buhi nga baboy ara sa bahin sang 5,000 na ang bilog gani kon maluto na ini ginabaligya sang 7,000 tubtob sa 9,000 pesos. Sa karon mayra na sang 50 ka buka nga order sang lechon. Agod nga mapasunod ka pa para sa trabaho, mayra sang nagaihaw, nagaluto, nagapalasa kag nagabaligya. Sa kay Libera, wala naman sila nagaka-biktima sang mga scammer bagod ginasugo nilang order kag ginakuan sang down payment. Tagamay nga baboy ang pamakal nga namon do gadagan na naka-5 matag ngamon tag 6,000. Ang luto na pila? Sa luto na amo na na. 6,000, 6,500 na amo na sa. Oh, kay nagsaka man ang mo ang demand sang mga hinti sa bukid.
Kadyaga na subong 6,500, 7,000 sa luto na. Ang buhi na luto na muna na sa mga pisyo. 6.5, no? 6,500, 7,000. Si Wilson Libera, isa sa mga nagabaligya sang lechon sa Purok Lechonan. Samtang gipag naman sa isa pa sa mga nagabaligya sang lechon nga isa ka factor sa pagmahal sa lechon magluwas sa pagmahal sa presyo sang buhi nga baboy, amo pagmahal sang uling. Suno kay Jan, ang sako sang uling sa karon mabakal na sa 380 tubtob sa 420 pesos sa Libertad Market. Gipag masini nga wala ini na makahibalo kon mayara sang pagmahal sa presyo sang tanglad. Bukod mayara na sang nagadulong sini sa store. Kahapon suno kay Jan nagdagata sa 134 kabilog ang lechon nga ilan na paubusan tang napulo naman ang retail. Inanantaw man sini nga magadamo pa ang order sa pisar nga 7,000 pesos ang gamay nga lechon samtang 12,000 pesos naman ang dako nga lechon. 7,000 pataas. 7,000 7,000. Sa retail nyo, kamusta? Naka 10 pesos man ko kagapon. 10 pieces? Hasta na naman gabi? Hapon lang ma'am, buhay na ko sang gabi, kaya buhay na kapoy ng tao. Pambo Arlene. So, 10 pieces sa retail? 24 22 pesos sa akong paubos sa retail. Sa 25 10 pesos. Oh, okay. Okay man na. Si alias John, isa sa mga nagabaligya sang lechon. Ginatag sang pinuno sang Provincial Disaster Management Program Division nga ang ginatawag nga Shoreline nga nagatuga sang lapta-lapta nga pagulan sa probinsya sang Negros Occidental. Amo ang convergence sa mabugnaw kag mainit nga hangin. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Dr. Zifar Gerhard Kailian, ang Shoreline ang ginatawag sadto amo ang Intertropical Convergence Zone o kanang ITCZ. Suno kay Kailian sa tion nga magupod ang mabugnaw kag mainit nga hangin, nagatuga ini sang shearing nga nagatuga sang pagulan. Ginpahayag man sini nga matugnaw nga panahon, ang tuga naman sa nagahuyop nga hangin nagikan sa Siberia. Sunod diri ang ini nga tiyempo ang mabatyagan sa bulan sang Disyembre tubtob sa bulan sang Pebrero. Ginpahayag man sining ang Shoreline ang mahimo nga makatuga sang low pressure area kag tropical cyclones. Apang ginatag man ni Kailian nga santo sa forecast ang pag-asa nga December 26 tubtob January 1 ang manubo nga tsansa nga may magasulod nga bagyo sa Pilipinas. Nagpanugyan man si Kailian santo man sa masami nga ginapanawagan ni Negros Occidental Governor Eugenio Cebong Lacson nga masami nga magpangamuyo magluwas sa pagpreparar proactive para sa kaluwasan sang tanan nga katalagman. Yes, ang Shoreline ta bumbuda na muna siya, no? Muna siya sang una ang ginatawag ta nga Intertropical Convergence Zone. Okay. Gin-simplify na ini sang pag-asa. So, convergence ini sang cold kag warm winds, no? Especially subong ding amihan kita or northeast monsoon. So, ang prevailing naton nga wind, no, or trade wind is northeast monsoon. Pag converge sang cold air kag sang warm air, amo nang ginatawag nila nga convergence, no. Nabatian si Dr. Zifar Gerhard Kailian, ang pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division. Samtang natala na nga aprobahan na buwas sang sangguniang ang panglungsod sa syudad sa Bacolod ang pondo para sa gratuity pay sa Badja Border Casual kasunod sa mando ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Councilor Taddy Saison, Chair sa Committee on Finance and Appropriations, buwas sa hapon may piligon nga special session ang sangguniang panglungsod kasunod sa request sa mga konsihal kag sunod man diri sa kay Saison nga gagawon nila nga maaprobahan ang budget kag mapanagtag sa marason nga semana. Ipagman sini nga ang mabaton nga gratuity pay ang nakadepende para sa karabon sa mga job order sa panggisiguro sini nga mera na sang budget. Suno pa kay Saison na kaumpisa na sila sa paghatag sa sweldo sa job order sa syudad. Kagula pa man ini nakahibalo. May ara iban nga office nga duay masilduhan tungod kay hindi man klaro ang listing na. May ara gyapon nga si volunteer nga supposed to gawin na volunteer. Ano na sa karon kay para iban nga ayo. Kasi kumati ano kasi kulang man ang funds ta. So amo na subong gina-clear sang ilan Carmel para bantok naton executive staff charge nila. Si Councilor Jude Dario Saison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriations.
Prioridad ni Negros Occidental Governor Eugenio Josebong Lacson sa madason nga tuig 2023 nga matagan sa nga katumanan ang bulk water supply project. Suno kay Lacson naglaom ining makapatigayon na sila sang bidding sa bulan sang Hunyo sa madason nga tuig kag ini ang proyekto nga luyag nila nga matuman. Nagalaom ang gobernador nga paagi sa grasya sang Ginoo madayon gid ang dako nga proyekto. Sunod diri nakapakiginon-anon ang probinsya sa mga pribado nga sektor nga luyag magupod sa proyekto. Ginalantaw sa provincial government nga ang makabenepisyo sa bulk water supply project amo ang syudad sa Bacolod, Talisay kag Silay. Suno kay Lacson, ang Bacolod ang isa ka highly urbanized city nga nagakinahanglan sang madamo nga supply sang tubig kung ikumparar sa iban nga local government units. Ang mangin source sang tubig ang mga dalagko nga suba sa probinsya sa baylo nga magkutkot sang bubon. Hopefully we can pull this through, no, and hopefully by next year may bidding na, no. So amo na gid ang pinaka priority na project na gusto gid ma-accomplish ang provincial government, and I do hope that with the blessing of God madayon gid ni siya. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Josebong Lacson. Nagdangat sa negative 0 ang temperatura sa North Carolina, USA, kung sa rin dapat nga magsuksok sang nagasinampaw nga panapton sa tion nga magwa sa balay magsuksok sang kalo kag proteksyon sa dulungan kasubong man scarf bagod nagapanalupso pagkatugnaw sa lawas. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International Correspondent Father RC Takay, direkta sa North Carolina sa USA, nagaparehan sa paglala ang katugnaw nga nabatsagan sa mga pumuluyo sa nasabit kasubong man sa iban nga bahin sang East Coast sa Estados Unidos. Sulo kay Takay lain gid epekto sa katugnawon nga ila nabatsagan sa karon. So dira pisar nga kabahin ang North Carolina wala man sang nagatabo nga frosting sang snow kaangay sang iban nga bahin sa East Coast. Nga pagman sini nga delikado man nga maglakat-lakat sa dalan bago dalag ko ang tsansa nga makadanlo gani dapat may spike ang sapatos ang gamiton na ang masakyan nga ginapark sa gwa sang balay ang dapat katabunan gid nga hindi ma-drain ang battery sang salakyan. Mayra man sang kadina ang goma sang trucks agon hindi magdanlog sa snow. Kaya pagman ni Father Takay nga may hara na sang 26 tanan ka man nagkarmatay bangod sa tuman katugnaw. Ang gobyerno sang North Carolina ang may hara man sang mga heavy equipments nga nagasunod sa pag-bulldoze sang snow bagod kung matunaw magatuga may inisang pagmaha. Suno kay Takay ang mga residente ang ginabisuhan man nga magkinot sa paggamit sang kuryente ug malikawan ang power outage bagod kun matugnaw o kun magtugnaw bagasto pa sa paggamit sang kuryente. Ang mabalay sa North Carolina ang may heating kag cooling system. Kagay man sang bagyo ang snowstorm apang ang snow ang dala sa baylo sa ang may dala sa baylo sa pag-ulan. Namon diri sa North Carolina, -0. Grabe, no? So, matugnaw siya, especially kung magwa ka, dapat layered ang imong gamit. Tapos, kailangan gamit ka sang thick na jacket. Tapos, you have to put a bonnet sa imong sa imong ulo. Si Bombo International Correspondent Father RC Takay, direkta sa North Carolina. Nagapatigayon man sang community fireworks display ang gobyerno sang North Carolina sa Estados Unidos sa tion sang pagsugalaw sang bagong tuig. Suno kay Bombo International Correspondent Father Archie Takay, direkta sa North Carolina, USA, mas ginapili sa mga tawo sa North Carolina magtambong sa fireworks display nga ginapatigayon sang gobyerno kag ini ang nagalawig sang 30 minutos. Suno kay Father Takay, maayo man ang pagpatigayon sang gobyerno sang nasambit nga pungsod sang community fireworks display bangod nakalikaw ang mga tawo sang dugang nga gasto. Samtang mayara man sang pagsulundan ng gobyerno sang North Carolina, ginadubilian ang pagbakal sang fireworks kag firecrackers sa iban nga estado. Hugot naman ang nagamonitor ang mga kapulisan sa pagbakal sa mga firecrackers kag ginadakop ang mga nagbakal sa laing nga estado sa rason nga lain ang proseso sa paghimo sa nasambit nga pungsod sang palupok kung ikumparar sa iban nga estado. Wala man sa mga firecrackers injury sa North Carolina, magluwas na lang sa mga gagmay nga sunog nga tugas sang pasirit. For example, diri kami sa North Carolina, if we purchase firecrackers sa South Carolina, iba, and they will not allow it. Kaya nakpon kasi na. Because, siyempre, lain daw, lain ang tunog sang South Carolina, mas medyo grabe ba lang niya. Pulbura. Ang pulbura, ang effects ng sound niya. Muna nambal nila.
Nabatian liwat si Bombo International Correspondent Father Archie Itakay direkta sa North Carolina. Sa katapusan nga balita kag maayo nga balita, may nugbakal na sang regalo sang ianak kag ang isa ka winner sa Daily Draw sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Jennifer Harris sa Barangay Bata, Bacolod City, Iloy sini ang nagaengganyo sa iya nga magbakal magamit kag mahimo sa proof of purchase agud ihulog sa drop boxes. Suno kay Harris may nagmensahe lamang sa iya nga siya ang nagabutan bilang winner bagod wala niya nabatian sang ginawag siya bagod man sa kasukon sini sa sulod sa balay. Ibakal man sini sa pagkaon kag regalo para sa iyanak ang 500 pesos na cash nga dadagaan kag rekoman na bulig sa mga groceries nga sa sulod sa balde nga Orocan. Gen pasamatan man sini ang Bombo Radio kag Star FM kasubog man sa mga sponsors nga nagparigan sang promo. Nagpangagda man ini sa iban nga matag permati nga magpasakop man agod magdaog pariho niya. Tauna ko nga hatag! 100! Kaduha! 100! Katatlo! 100! Ikapat! 100! 400 na! Oh, ikalima! Nga hatag. 500! Yay! Sa tingin mo na gani pagamiton sa pagbakal sa nga gani? Pagkaon kag toys. Yay! Para kay baby. Sige, pasalamat na ma'am. Thank you, Gid, sa Bombo Radio. Thank you man sa Super Swan sa paghatag sining privilege sa amay. Si Jennifer Harris ang Barangay Bata, Bacolod City sa Sabatag Daog sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 44 minutos sa kaligid sa takna nga alas 5 sa hapon inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Lunes petsa 26 sa Fiesta Opisyal sa bulan sa Disyembre 2022. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa upo-upo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Sa ato sa ring New Year's Countdown, may nabrin anom na lang kadao, bagong tuig na para sa o standby na sa aton nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones. May tigulo, Noche Buena. Malayo na gidman ang selebrasyon kung ikumparar ang sanguna kag subong. Sanguna, wala kag tuong linup kanay, nagasinigabong. Ninit na nga imo karon mabatian, kay pagkaon ang ginapasulabi sang kadamaan. Makaluloy man ang iba naton nga mga kulturan, nagtulog na lang kag malinong ang ila puloyan. Ano abi wala man sila sang pagkaon nga pagasaluhan, kaya ang sweldo insakto lang ibakal sa bugas kag sudan. Nagselebrar kita sang Noche Buena sa nagligad nga gabi. Naghanda sang salad, hamon kag spaghetti. Ginpicturan anay kag ginpost sa FB kay wala naton lubos nga mangpan ang matutuod nga mensahe. Kabay pa nga sa aton selebrasyon, hindi na sentro sa mga material nga butang kag ginhanda nga mga pagkaon. Aton gidapat ang manunubos pasidunggan kay siya ang rason sining Paskwa kag sa bug-os nga Kristiyanong katilingban. Kabay nga kon sang makaako kita ginpakamaayo, ipakita nato ang aton tagsa ka kabuhi nga maayo nga ehemplo. Ipakigbahin ang bugay sa Ginoo kay nagkarisya sa kalibutan agud sa tanan magserbisyo. Ang ini nga panguna-una pananawan naging padala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati, Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga